Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Shalimar. Eau de Parfum for Women. Iya ni siya ni Gerlaine. Te, pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Tapos, eau de parfum ni siya, putang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali mainit, nga makahoy, nga may pagka-spicy, kag may lipstick nga hamot, kay elegante ni siya nga pahamot. Angay ni siya kung gabi o kung tugnaw ang tiyempo na. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have citruses, bergamot, lemon, cedar, kag mandarin orange. Kadamo siya citrus, no? May iban gani wala na lista. Kag may kahoy siya sa top notes, kalaka lang na bala. For the mid, we have iris, patchouli, vetiver, jasmine, kag rose. Ang iris, ang gahatag sing iya nga pagkapulbos, kag pagka-lipstick nga hamot. Ang patchouli gahatag iya pagkadalom. Tapos ang vetiver, no, hilamon na siya, kuskus. Kag may jasmine, kag rose, duha ka bulak. For the base, we have vanilla, incense, leather, opoponax, civet, sandalwood, tongkabin, kag musk. May vanilla siya, gahatag pagkahumok, incense, pagka-spicy nga pagkausok, tapos may opoponax siya, nang anggid na siya sa amber, gahatag pagkainit, pagkatamis, kag pagkakahang. Na. No, ang angay nga temperatura nga para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Elegante ni siya pang date night. De, kung namian ka mo sining pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye.